Our most gracious Father, we, the Ilonggo Caps, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa atong sining nga programa mga kabyanan. Kada adlaw nga Martes, Ilonggo Caps on Air. Of course, nakatay up kita no sa Radyo Gyon Santa Barbara, DYIS 106.7 FM. Thank you so much man no sa kay Guyna no nga makatay up kita sa Radyo Gyon. Salamat gid no sa aton darang Chief Executive Officer, Honorable Mayor no, Dr. Dennis Superficial, aton darang Station Manager kay Kaugyon Buboy Sokal dito, kay Mama Zoila Cordero dira sa tanan nga katapo sa Radyo Gyon. Kay sa ila dira nga world class technician man kay Kaugyon Genesis Demihilio. Ikapulo na kita subong adlaw sa bulan sang Setyembre 2024 mga kabyanan. Enjoy, have a blessed Tuesday morning sa tanan-tanan naton dira nga mga kauturan. Nagapamati sa subong nga mga tinion sa aton sining nga programa Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Mangin kaupo nyo naman no, sa isa ka oras naton nga paghinunanon. Of course, aton sining nga technical side ang aton sining nga world-class technician, Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalikat angkor, Police Corporal Vicente Blused Jr. Of course, alindire sa hulot balitaan sang kabalikat Multimedia Convergence Center. Aton pagdulong sa inyong mga balita, informasyon, proyekto kag inisyatibo sang inyo nga mga Ilonggo Caps. Thank you so much gid no sa isa ka philanthropist. Managatag sa aton sang sining isa ka state of the art studio. No other than Dr. Ramil Uy. Ginatamiyaw tawan sang isa ka may dayad nga aga. Aton sining anay hepe sa Mina Municipal Police Station.
Kabalikat Police Captain Maria Rosario Miranda. Ma'am, good morning, good. Nga nagalagaw-lagaw diri si Ma'am sa aton na nagbisita sa aton sining multimedia Kabalikat Multimedia Convergence Center. Of course, aton dira nga San Rafael MPS no good morning, gid. Sa subong adlaw mga kabyanan, kinatamayaw tagid ang aton sining Regional Director Police Brigadier General Jack Limpayo Swangki, sir, sa aton dira nga regional staff. As well as aton man diri nga our very own innovative and dynamic Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan, sir. Sa aton sining 42 tanan ka mga municipal police station, isa ka city police station. Duha naton ka mga mobile forces, ang first and second Iloilo Provincial Mobile Force Company no, mayong agagid sa atong tanan. So by the way now this morning sa tanan-tanan nga nagasilibrar sa ilang kadlawan sa subong adlaw. No, happy birthday gid no kay Police Staff Sergeant Christian Abito. Sa rin to, good morning gid. Happy birthday gid sa imo. Shout out na halin kay Ma'am Gina Fe. Kapon pa no, naka-lista na nga daan. Jen, no, pa-greet man ako, ndra nga pinalangga nga bana. Ay, birthday niya, boss. Sa rin to, no, ika-29th birthday. Enjoy your special day, Sergeant. Kaga, of course, no, we're wishing you more birthdays to come. Kabay pati makaedad pa 200. Happy birthday gid no kag sa tanan nga nagasilibra sa ilang adlawan sa subong adlaw. Sa ato naman sininong mga topiko sa subungaga, of course ng aton sining opening. Sang disaster preparedness and search and rescue and retrieval operation seminar para sa aton sining mga Ilonggo Cups mga kabyanan. So napag-istorya naton karon. Hanggang of course ang nagapadayon naton sining Athanod Academy. Of course duha man kasud-asod nga successful drug bypass operation sa Banwasang Pabia Iloilo, particularly sang tracker team sang Pabia PNP. Headed by Kabalikat Police Major Daji de Lima. Malapit 1 milyon no sa duha ka operasyon. More or less mga 931,000 mga balor sang sining ginaligar nga Shabu na recover sa kay alias B-Boy no kay alias Alog mga kabyanan. No sang Lunes lang adlaw kahapon mga kabyanan. Labuton natong karal sa linya no si ang aton sining very active nga hepe Kabalikat Police Major Daji de Lima. As well as duha man ka most wanted person man iya sa may Banwasang Maasin Iloilo. Natin mga magkaladakpan sa tracker team sang Maasin headed by Kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. Ang mga individual man nga nagkaladakpan nga nagapaupas ang damang pag-violation sini sa illegal gambling naton. Paupas tanak damang duha ka legal age kag mayara, 3 ka mga minor de edad. Mga nagpustahnay kanya balaton bisan ano nga sa isang sugal na basta may pusta dakop ka mudara mga kabyanan. Okay no, thank you so much good Mama Geraldine. Buot-buot daton nga admin cute gid. Ang aton dira nga Station Drug Enforcement Team sang Pabia. So shout out dira. At this moment hindi na napagpatugayan tapuson nato na naitanan naton sini nga mga phone patch interview. Naton sini mga mainit kag mga talalupang don nga balita sa subong adlaw mga kabyanan. Tang malabot sa linya sa subong mga tanion ang hepe sang Pabia Municipal Police Station Kabalikat Police Major Daji de Lima. Supposedly kapon dapat no galing kay medyo sa si sir. Gali mo gini preparahan no ini pagkadakop gali kay Alog. Una si B-Boy lang ang nadakpan. May follow up gali kag nadakpan gid sang SDET Local Station Drug Enforcement Team. Sang Pabia MPS ining si alias Alog naman mga kabyanan. 489 ang na-recover kay alias B-Boy naman niya 442. Last week may nadakpan pa gini sila. So imagine nga sud-asod nga operasyon sa Pabia MPS mga kabyanan.
Ana, nagaring na si sir. So, kabay pa, no? Kati, para sa impormasyon gid sang aton sinitanan nga mga kauturan sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Okay ra na sa linya ang aton sining very active, no? Kag isa sa mga mapisan ginaton nga hepe, no, diri sa probinsya sang Iloilo, particularly hepe sang Pabia Municipal Police Station, kabalikat Police Major Daddy de Lima. Sir, good morning. Welcome gid diri sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Upod mo sa subong aga, sir, si kabalikat Vince, sir. Yes, good morning. Good morning sa ating mga followers and listeners. Good morning. Yes, sir. Thank you so much, good sir, no, sa liwat sa imo sining time nga ginatag naman sa aton sa subong aga. So sir, no, based naman sa aton sining informasyon nga nabaton, no, ang very intensive gid nga operation, no, nga ginlunsar naman na naton sa may banwas sang Pabia. Toy naman sa baw asod-asod sir, no, duwa gid kasunod ni, no, ka mga high value individual ang aton dira nga nagkaladakpan kag baw malapit-lapit man ito nga sa milyon, no, 1 ka milyon, no, ang balor sang mga droga nga na-recover sa ila sini. So sir, no, for the information sang aton sini nga mga tagpalamati, no, sa bilog nga probinsya sang Iloilo, ilabi na gid sa mga pamuloy naton dira sa may banwas sa Pabia, paano bala naton gilunsar ining successful drug bust operation, kabalikat Police Major Daddy de Lima, sir. Yes, bali ang una naton nga ginconduct na anti-drug by bust operation, bali nakabo ini sa may barangay Pagsangaan, Pabia, Iloilo. Yes, sir. Mga around 12:33 sang kaagahon kung sa din ang aton subject sini, amo si alias B-Boy, no, alias Yob and Yes, sir. B-Boy, so duha sining alias niya. Yes, sir. Si alias Yob and B-Boy, residente ini siya sang barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. 24 anyos ang edad, may live-in partner ini kag wala sang trabaho. So ang aton sining arestado, nag-transaction kita sang balor 7,000 pesos in consideration sang 1 ka gramo sang suspected shabu. Yes, sir. Kag na-recover pagid sini sa iya possession ang siyam ka iban pa, no. Kag may ara ini sang kabukusan nga more or less 65 gramos, no. Kag may ara ini siya sang gina-estimate nga standard drug price nga may ara or naglabot sa 442,000 pesos, no, 442,000, no? Yes, sir. So ang aton subject nga si alias Yob or B-Boy, Yes, sir. considered as high value individual ini siya. Mm. So sa subong ongoing ang pagpasaka sang nagakaigo nga kaso kontra sini sa iya Yes, sir. sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office subong nga aga. So pagapailan naton siya sang kasong pagbaylar sang Republic Act 9165, particularly Section 5 and 11. Yes, sir. So, ano naman sir, no? Amo na to yang kay sa kay B-Boy, no. So, ini sir ang aton man sining pag-monitor sa kay B-Boy, may pila man balayan ni kasimana sir o binulan before naton ginlunsar ning drug bust operation naton, sir. Yes, actually ang iya sini nga pangalan nag-surface pa ini last July, no. Last week yata sa July, no. Yes, sir. So inform ining aton nga confidential asset nga may isa ka dag personality nga ang term niya is naga-area sang droga, no. Yes, sir. Diri sa outskirts sang aton nasakupan, particularly sa may Pagsangaan, no. Yes, So sir. after sina instruction na naton ang aton nga asset, no, nga monitoron, no, as much as possible kung maka-link up siya, transaction na naton para at least makuha naton ining naga-deliver sang illegal nga droga diri sa aton nasakupan. So amo sad to last 2 weeks, no, nakadikit siya kag na monitor ang iya sini nga trabaho or ang iya sini nga pag-deliver nga mga early morning kag midnight, no, ang pagdadagdag niya sang sang items diri sa may isa ka dag personality naton diri nga natutukan sa may Pagsangaan area. Okay, sir. So, how about naman yun, sir, no? Sining kay alias Alog, no? Nga natigayo man naton nga madakpan man niya kahapon, sir. Yes, si alias Alog, kahapon sang mga around 11:05 sang aga. Diri sa may barangay Maliao, Pabia, Iloilo, ang aton sining Station Drug Enforcement Team, Yes, sir. headed by yours truly, no, nagkakandak liwat, no, sang
isa ka anti-drug bypass operation kontra sini sa kay alias Alog, 45 anyos ang edad, Yes, sir. may asawa. Gina-claim niya nga nursing attendant ini siya sa isa ka dako nga hospital sa Iloilo City. Oh. Pang on the later part, no, madugay na gali ini siya na terminate, no, sa inang hospital. Kagresidente ini siya sang Purok 1 diri sa may Banwa sang Pavia, Iloilo. So sa subong ari siya sa ating kustudiya kag pagka-filean man siya sang amo man nga kaso, no, sang nauna kaina. So this afternoon ang schedule sang ato na pag-file sa iya sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office sa pagbaylar sang section 5 and 11 sang RA 9165. Ining aton subject person, bali nakatigayon kita sini nga makatransaksyon sa iya sang balor 5,000 pesos. Yes, sir. Nga suspected siya bo. Pag na-recover pag gid sa iya possession ang 12 ka iban pa, no. Pag nagdagat ini tanan sa kabugaton nga 72 gramos kag may ara nga sa drug price nga 489,600 pesos. Kag high value ining aton subject. So na-monitor naton ini siya upod sang aton nga confidential asset nga gin padikit, no, sang aton nga mga isdet nga nagakuha ini sang illegal nga droga sa isa ka hotel, no, nga pribado sa may area sang super area. Kag nagatabo ini siya sa may sulod mismo sang kwarto sa isa ka hotel kung mag-abot ining gina-consider nila nga boss, no. Yes, sir. And accordingly, ang last nga transaction is dira sa may basement. So after sina na-monitor nato dahil nga diri pagadalon sa Pavia ang kuano kay may nagakadto man diri nga mga nagabaligya man sa mga kaiping nga kabanuhanan. So gina kasana naton dayon ang bypass operation para makuha naton ining mga items nga ginadala-dala niya. Yes, sir, no. So, sir, no, ining mga suspitsado naton, sir, nga si alias B-Boy kag si alias Alog ni sir, no, how they are related, sir, sa isa kag isa, sir? Based sa aton sining investigation and monitoring, may ari ni sila blang nga connection, sir? Actually, brother, hindi na sila related, no. They are different and distinct sa isa kag isa, no. Ang aton unang nadakpan taga San Isidro Haro, hindi sila kilalahay, no. So buong lang ni sila nagkilalahay sa pagsulod nila diri sa aton detention facility. That is why hindi gina sila associated with each other. Yes, sir. So far ang aton sining mga suspitsado, sir, wala naman ni sila sang iban pagid nga kaso, no, magluwas sa sining pagbayular sa Republic Act 9165, sir, or record pagid dira sa ila sining mga barangay, sir. So far, initially nakakuha na kita, no, nakakandak na kita sang gamay pa lang ako custodial debriefing, and based on the information we gathered, no, they are not surrendery sa ila respective barangays, no. Wala sila mamonitor nga nag-engage. Yes, sir. But on the later part, diri na sila na nabalaan nga nag-engage sila sa pagbaligya o paggamit sa illegal nga droga. Yes, sir. So, ini sir, no, para pagid dugang impormasyon sa tanan, no, ini sir ang duha naton ka mga suspitsado, puro ini sila, sir, pamilyado, sir? Yes, ang isa may live-in partner taga San Isidro, tapos ang isa may asawa. Okay, sir. So, sa sining mga tinuyon, sir, imo na lang, sir, nga mensahe, sir, panugyan, no, para sa aton sining mga kauturan, no, in the whole province of Iloilo, kaga siyempre sa mga pamuluyo ginaton dira sa may Banwa sang Pavia sa sining ginpapaskog pag ginaton, sir, nga kampanya kontra illegal nga droga. Kabalikat Police Major Daji Dilema, sir. Kaya, no, this is a constant reminder sa mga pumuluyo sang Banwa sang Pavia nga ang Pavia Municipal Police Station, especially ang Station Drug Enforcement Team sang Pavia MPS, no, continuous ang aton pag-monitor, ang aton pag-validate, ang aton pag-surveillance, no, sa mga nag-engage ang illegal nga droga. So this is not new to us nga nagakandak kita sa anti-drug bypass operation in one day, no, sa Dunga. Yes, sir. Makapila na naton inat ka beses nga ginhimo, ginaksyonan naton gilayon ang mga reports, no, nga makuha naton. That is why orada ginahulagan naton kag kandak naton ang anti-drug bypass operation para at least makuha naton gilayon kag hindi na maglapta ini mga illegal nga droga. So sa liwat,
ang Pavia Municipal Police Station padayon nga mag-monitor especially sa kampanya natin sa illegal nga droga. Yes, sir. So, thank you so much, good sir, for that wonderful message sa subong mga tinion. Sir, before we end, basi Mayara, ikaw dira sir nga pa shout out o tamayawon sa subong aga, sir? Yes, again, no, ginatamyo nato ng bilog nga Ilonggo Cops, no, sa probinsya sang Iloilo nga sa mayad ayan nga aga, especially mga ako personnel, no, dahil sa Pavia Municipal Police Station. Nagsabugos nga pabiyanhon. Mayong aga. Yes, sir. So with that, sir, salamat gid sa liwat always sir no sa imo sining availability no sa aton sining paginunanon sa imo. God bless gid sir always, and once again sir, congratulations gid for the job well done, sir. Likewise, sir. Good morning and God bless. Yes, sir. Ato na batian mga kabyanan. Wow, no, very active gid si Sir Dadji, ah. Would you imagine mga kabyanan, sa isa ka adlaw nga operasyon no, sang Station Drug Enforcement Team no, sang aton sining Pavia MPS. So, isa Lunes ang kagahon mga 12:33 AM gin-operate kag natigayon nga matiklo ning si alias B-Boy. Then no, mga alas 9 naman sang aga no sang same date no, Lunes nga daw kapon. Natigayon mga matiklo si Alog. So grabe na gid no. But no, tayo mo na panawagan sa aton sining nga hepe no, rest assured nga ti padayon sa gyapon ang pagmonitor sa aton dira nga Station Drug Enforcement Team sa tanan nga katapo sa Pavia Municipal Police Station sa pagdakop sa mga kautoran naton da nga baog obra gyapon sa kabulustugan no sa paghupot kapag duso sa sining illegal nga droga mga kabyanan. So, tani makaano kita no, makamulat kita bala sa sitwasyon. Business nga ti ang ginahimo nato na nga kabulustugan nga kalainan na kadamo daya ma'am and sirs mga malitan nga mga pumuloy naton, especially sa mga uling tubo no, sa mga kabataan naton. Ano na lang naton karon mambal nga kabataan pag-asa ng bayan kung kita mismo nga mga kamalaman ang katudlo sang katuntuhan. Ikaw dra kay tungod man sa imo sining personal interest makabaligya ka lang ang mga kwarta dra okay don. Nakakabalo nga pila kakabuhi na ang maguba. Buwas dam vlog sang aton sining mga kabataan ang magkalaguba tungod lang sa sining illegal nga droga. Grabe mga kabyanan. But then no, thank you so much gid kag congratulations gid no Pavia MPS. For sa aton dira nga mabaskog nga liderato. Sa aton dira nga halang don kag very active nga hepe no kabalikat Police Major Dadji Dilima. So kabay nga magpadayon pagini kag tananing mga gagamit gaduso dira magkaladakpan not only in the municipality of Pavia kundi sa bug-os nga probinsya sang Iloilo mga kabyanan. So, pagmintanar natin sa kalinong kagtaway, no, it is our primary responsibility. It is a shared responsibility sa kada individual. Hindi lang sa inyo, sining mga kapulisan. We are here to implement the law. To maintain the peace and order. Of course, ang tanan-tanan sinino nga mga anti-criminality campaign kag ining illegal drugs. So, agin intensified pagin naton, agin pabaskog pagin no sa idalom sang mabaskog man nga liderato sang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Ano sa mga gatuntuon lang da, hindi nyo na pagsudli palihog. O maguba lang gid kabuhi nyo mga kabyanan. Wala nyo man kung ano epekto sa isang illegal nga droga. At this moment mga kabyanan, tingon taman nga malabot sa linya. So ang maasi ni PS. So isa sining duwa man niya ka most wanted person. Natigayo man niya nga badakpan no, kapon man niya nga adlaw. Suara nagaring si Sera. Okay ra na si linya ang aton sining aktibo no kag isa man sa mga mapisan naton nga hepe, particularly hepe sang Maasin Municipal Police Station, kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. Sir, good morning. Welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Cops on Air. Upod mo sa subong aga si kabalikat Vinza, sir. Hello sir, good morning kag sa imong taga sumulunod sa imong programa. Yes sir.
So thank you so much gid sir no sa subong aga sir no nakatay up kita sa Radyo Ogyon Santa Barbara Iloilo. So sir no ini no sa impormasyon naman naton sini nga nabaton dito duwa dira ka top no municipal level no nga most wanted person ang natigayon naton dira nga matiklo man yan no sang nagligad nga adlaw. So sir no for the information sang aton sini nga mga tagpalamati taga-suwaybay no sa bilog nga probinsya sang Iloilo ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwas sang Masin paano bala naton ginlunsar ining operasyon o kun ining Manhunt Charlie no sa pagkadakop sang duha naton sini ka mga suspitsado kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona sir. Oo, ini ginserbi naton ang warrant of arrest sa ila ang kaso nga robbery Yes sir. with force and intimidation sa duwa sini sa mga estado at tagaan na naton sa ngaran ni si alias Nunoy kag si alias Inday. Yes sir. Ini natigayon naton madakop sa ano pa ini sa Negros Oriental typically sa Dumaguete City. Wow. Natigayon naton nga ma-serve ang warrant of arrest Yes sir. kahapon mga alas City Media. Yes, sir. Agahon kagabilan kita nagkapulit diri sa Iloilo. Nagbalik kita sa station kag ginaprepara naton nga i-return naman ining warrant of arrest sa korte issue sang branch 76 diri sa Haniway Regional Trial Court. Yes sir. Kag kung nadumduman nyo ining suspitsado naton Yes sir. ini suspect ini sang robbery incident nga nag-transpire kung nadumduman nila is sang Mayo ini sini mga tinuig nga sa diin ang biktima ang tungganon ang listing ka sa amon area nga nakabuan nga gin-hold up nila ang ining cashier o kung cashier slant do facilitator sang tungganon na gin-hold up nila dito sa may Tuyan S sa Maasin kag after gin-hold up nalagyo ining duwa ka suspetsado nagsakay sa motor. Yes sir. Wherein natigayon naton nga matrace sa mga CCTV pag na-identify ang identity nila kasi inhat pursuit man nato at that time pero wala naton matigayon nga madakop. That's why agin file naton ang kaso pag nagkuha ang warrant of arrest sa batok sa ila. Yes sir. So ining sa sinilang ni nga Mayo ang dungganon ni sir di ba isa ni Sir Cano no do lending company? Oo, amo ni sila ang suspitsado sa pag-hold up diri sa Maasin ang anong tungganon nga kolektor nga gin-hold up nila. Okay sir. So ining duha naton nga mga suspitsado magluwas sa sining kaso nga ila sini subong pagatubangon sir. May mga previous pag hindi sila sir nga kaso nga hinimuan man sa iban iya nga nanging biktima nira or mga record dira sir sa barangay. So para diri sa aton amo lang ng kaso nila but dito sa Dumaguete may nag-aaligar man dito nga may mga involvement sila dito sa Dumaguete City kay balan mo ining isa ka suspitsado naton nga hingalanan naton kay Inday so taga Dumaguete gid ni. Yes sir. Kag ining isa ka lalaki amo ning taga Tuyan Kabatuan. Kag nagdugay ining lalaki man dito sa may Dumaguete kay naka previously nagatrabaho ini sa isa ka daw company sang sigarilyo nga dira na base sa Dumaguete nga sa din amo nagkalahi sa sang ining iyang partner. So dito may mga record of incident man dito sa Dumaguete. Yes sir. So may mga daan naman nilang record ni no ining mga suspitsado naton. Sa subong nga mga tinon sir, kamusta ning status ang aton sining mga suspitsado sir? Subong subong sa aton nga custody kag gina-prepare naton ang i-return naton ang warrant of arrest sa korte. So depende na sa korte kung di nila i-commit ining gindakop naton pero so far billable lang ini mga 100,000 mo lang ang ilapiansa. Yes sir. So after karon nga ma-proseso naton kag mag-turnover ni sa korte ang warrant of arrest so gaulat lang kita sang commitment order kung di ni-commit sang korte
kundi ba nga jail facilities. Yes, sir. So amo na subong ang aton nga ginahulat para ma-turn over naton sa concerned jail facility. Yes, sir. So with that, sir, no, thank you so much, Gid, for that detail, Gid, no, para sa aton sining mga suspitsado nga mayo kay natagana hostisya ning ginhold up nila. So sir, no, sa subong mga tinon, sir, gusto talang mabatian man ang imo sining panugyan, panawagan sa tanan-tanan naton sining mga pumuluyo tagpalamatay naton sa subong aga, no, sa bilog nga probinsya sang Iloilo, labi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwa sang Maasin, no, tuoy sa sining ginpabaskog naton nga kabanya kontra most wanted person, kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona, sir. Ginagrab ko ining opportunity mga magpasalamat sa mga pumuliyo kag sa aton man dira nga concern nga mga pumuliyo nga sa diin nagahatag sang mga impormasyon. So that's why nga katigayon naton ini madakop because may mga intelligence community kita nga nagapit sang information at the same time bangod sa subong pagpuno subong ang mga high-tech na subong sitwasyon sa social media. So that's why nga base sa mga angot-angot nga impormasyon hinatag nila sa aton, so naton na zero ang location sang duha ka suspetsado. So that's why nagapasalamat kita ko sa mga pumuluyo nga nag-operar nga mga hatag sa impormasyon kag ginatugyan ko nga ang pulis wala nagauntat basta ang mga hindi maayo ang mga impormasyon nga nagahimo sang hindi maayo, especially nga kontra sa aton nga layi. So sigurado gid nga obrahon gina sang kapulisan naton. Ang pangayo ko lang ati tagaan nila ang aton police nga magsalig lang sila kay sigurado namon nga trabahon man namon sing maayo ang amon nga organisasyon. Yes, sir. So, thank you so much, good sir, no? But kag sa subong nga mga tinon, sir, before kita magtapos, no, sa aton sining phone patch, base may ara ikaw dira, sir, nga pagtamyawon or pa shoutout sa subong aga, sir? Sige sir, salamat kid liwat ako ka God bless pasalamat gid ako liwat na suporta sa aton nga local government unit. Yes, sir. So with that, keep safe kita dira always, sir. God bless, good sir, and once again congratulations, kid. Sige, salamat kid God bless. Yes, sir. Bisan ga pulupalya signal kwa Japon na. So, congratulations again, no, maasin MPS. Of course, no, sa pagpanguna kita sa aton dira nga pinalangga nga hepe. Very active, no, kabalikat Police Major Jose Nemias Pamplona. So, duwa ka most wanted person, mga kabinan. Pwede na tayo magpadugay, no? Gusto nyo naman makabati sa balita, no? Tuhoy sa sining away blas damang. Napusta na isa ning sugal kiti napusta ng damang mo. Dara sa may banwasang San Miguel, Iloilo, mga kabinan. Tingnan ang malabot sa linya ang hepe sang San Miguel MPS. Of course, our very own kabalikat Police Major Richard Lau. Nagapulupupas dumang ne. Sa impormasyon na nato na baton, duwa di ang legal ang pangidaron. Ang may tatlo ni ka mga minor, mga kabinan. Okay ra na sa linya ang aton sining pinalangga, no, kag of course very active naton nga hepe sang San Miguel Municipal Police Station, kabalikat Police Major Richard Lau. Sir, good morning, welcome gid sa aton nga programa Ilonggo Kapsoner. Upod mo sa subong aga, sir, si kabalikat Vinza, sir. Good morning, sir. Yes, sir. So, thank you so much, gid, sir, no, sa imo sining ation nga ginatag sa aton sa subong aga. So, sir, no, ini kiti nakabato na makita sa impormasyon kati sa mga sugal bala nato ni nga na-discover, no, dira sa aton area of responsibility. Ini daw pinasahi, no, kag uso ginasubong, no, ining away bala sa damang nga ginapustahan. So, sir, daw for the information sa aton sining mga tagpalmati, no, sa bilog nga probinsya sang Iloilo kag ilabi na gid sa mga pumuloy naton dira sa may banwasang San Miguel. Paano bala naton ginlunsar ining operasyon, no, kontra illegal gambling kag ano bala nga sahi sang sugal ni kag pilabla ka bilog ang involved diri sa, no, kabalikat Police Major Richard Lau, sir. Sir, no, may ngagas sa tagpalamati sa mga programa. Kagapon ini mga alas tanghapon, mga
alas 2 sa nakabaton kita sa tawag man sa concerned citizen nga may nag-transpire nga paupas ng damang dira sa may barangay 16 sa San Miguel kag lapit ni siya sa may likod sa likod siya sa eskwelahan kag dito respondihan na sa aton nga kapulisan kag sa upod sa barangay. Yes, sir. Kag nadakpan naton sa akto or caught in the act na nagapaupas ng damang nga muli ang kanday OJ Corolado, 18 years old, single, estudyante ni siya, kag resident sa barangay San Jose. Kagang si Warren Espinosa, 19 years old, single man, resident man sa barangay San Antonio, San Miguel. So, Hello, sir? Dula-dula signal ta. Hello, sir? Google Pay lang tanotod mga kabiyanan. So balikan ta si sir sa linya kay do na utod gid ang linya naton siguro sa area ni no kay ang signal lo gagawa-gawa mga kabiyanan. Ara tingo naton nga malabot sa linya liwat mga kabiyanan. Okay ra na sir, good morning. Why good? Ang banwas ang San Miguel no hindi magit siling okay ra na. Okay ra na sir. Oo no tod sir na dula kid. Okay sir sa pagpadayon naton bali ang aton dira nga suspitsado nga legal ang pangidaron duha ka bilog tapos mera kita dira sir nga mga minor sir no nga nakaimpon. Oo, 3 ka minor. Oh sir. So mga pila ni kadamang sir ang na-recover sa ila sini nga posisyon sir? Naka-recover kita sa 13. Wow. 13 ka damang kag ang debt money nga worth 162 pesos. Wow, grabe. So ini sila ang lugar na gin kapila na sila warningan, gin katuan sang patrol, gin warningan sang barangay, gin warningan sang aton intelligence. Pero sige gapon sila sa pag sa illegal activities. Nagareklamo ang mga pumuluyo, ang mga ginikanan, ang mga kabataan nga wala ginadako pamuna nga ang kagapon kuan naton ang pag operation sa ila nga activities. So yes sir. So for the information sa aton sinisar nga mga tagpalamati sa Subongaga, sir no ano bala ni ang aton sining nga pagahimuon dira no sa sining duha ka legal nga pangidaron kag sa sining mga minor no nga nadakpan naton sa akto nga nagapaupas kag may pusta no sa sining paupas ang damang sir? O magapile kita sa kaso no sa PD 1602 kag ato kag ginagin-file naton dire sa MCPC dire sa San Miguel. Yes sir. Kag ang tatlo ni ka minor kay wala to ni sing may memo turnover sa DSWD para sa intervention man. Yes sir. Kag kita nagapalayon gyapon sa pagbantay dire sa mga kabataan no kay may ang kabataan nasubukan mo ang kwansang perpetrate na sa galing may mga rights man sila nga gina-observe naton. Yes sir. Amo na nga kung nadumduman naton sa nagligad kabataan man to ang nagkuha sa motor so ma-file man kita sa to galing kay tinaganap kita sa process ng DSWD wa pa kita ka discernment. So ini subong since nga minor gini sila ginatag nato sa DSWD kagang duha ni magatubag ni sang kaso. Yes sir. So at this time sir no imo naman sir nga mensahe panawagan kag panugyan no sa aton sining mga tagplamati no diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo kag sa mga pumuluyo ginaton dira sa may banwa sang San Miguel sa aton sining sir nga ginpabaskog no kakampanya kontra illegal nga sugal kabalikat Police Major Richard Lau sir. Oo, tigil panugyan naton sa mga ginikanan nga bantayan nila ang ilang kabataan
nga hindi mag-engage sa illegal gambling kay ang ila puro at stake na kag makahalit sila sa iban nga mga kabataan nga nagatutom sa pag-eskwela. Kag ang San Miguel, kaupod nato na ang local government unit, nagbantay kita gid sa mga illegal activities kag mga ini sa mga minor subong mga pagdamo nila nga nag-engage sa mga adventurism, no? So, Yes, sir. ginapasan man nato ng aton nga kikidat ang kabataan kontra sa droga at terorismo Yes, para sir. mag-counter sini. So, in fact, may ara kita sa mga activities, sa PCR activities naton na nag-engage kita sa mga kabataan kag sa siniganing nga mga ginulan ni subong bulan ni Marior kami sa amon nga kikidat kay para mas strengthen pagid ang participation. Yes, sir. So, before we end, sir, basi mera kaudra nga pag-tamyawon ay pag-shoutout sa Subungaga, sir? At sige na, tapos ang aton nga leader sa provincial office, sa Police Colonel Bayani Imrasalan, nga kabay hayara sa mayong panglawas para makagiya sa aton nga pagpanerbisyo. Mga salamat. Yes, sir. With that, thank you so much, man, sir. No? God bless, good always. Keep safe. And once again, sir, congratulations for the job well done. Thank you, sir. Yes, sir. Ato na batiyan ng aton sining simple pero rock. No, of course, no, very active man aton nga hepes ng San Miguel MPS. Nakabalik at Police Major Richard Lau. Biran nyo pa na po damang. Sa mga kabataan naton da. Bisan pulo ka piso, 20 pesos. Bisan ano pa da ka gamay ang taya, pero may taya gani. Inyo nga pang-allowance da sa mga elementary daan pila lang man. High school pila lang allowance nyo, iplite nyo pas motor pakadto puli. Tapos ipustanyos damang. So kag ti dumayara kita gani nga impormasyon. Advisory no alin sa aton sining Department of Health bala. Kining mga damang kay ti sa subong mga tinutigulan puwerte. No ang kaso sang dingge mga kabyanan diri sa probinsya sang Iloilo. So makabulig pa niya ka pangaon ka mga lamok dyan. No nga nagadala sang sining sakit nga dingge. No inyo pinangdakop nyo kagala po pason kaga pustahan. Wala na karon okay kamoy Basko Cristiano. Paano na karon sa mga pumuloy naton sa mga kabataan, mga manghod nyo da. Mga mahina-hina pang resistensya. Pagkagat kalamok nga may dala nga dinggi tikpok No, masakit gid mga kabyanan. Ay lang kung mag-aapan temprano, paano lang kung madulaan ka buhi na. Muna no ang dako nga role sang mga damang sa aton sinipalibot. Muna inyo napustahan nyo kundi mahimo no dakpon giga mo sang aton dira ang mga kapulisan. Sa mga ginikanan mada ang problema da biiban. No may ara kita da kisa nga makita nga baw ang ginikanan patana to daga pang sughot kun din man tanato nga malparahe. Nga mga kagulangan para kakwa lang sang damang. Pagabot sa balay tanda pag paupas ting mga kabataan may ganyo man. Ati masunod-sunod man may adblat imokran. Hindi naton pag-tolerate mga kabyanan. Kana kung kamo dira may nakita, report nyo. May kantuan na sa aton dira ang mga kapulisan. Sa aton dira ang mga barangay officials, barangay tanod, kundi magin mamate, aton mga kapulisan daya. No, mag-responde gid sa inyo mga kabyanan. Hindi na pag-tolerate na sugal na mo, sugal. Please nga pipila 20 pesos lang manimo dadan nga balon, elementary kaw. Gusta mo da karon te ano nang imo pamahaw pagutom ti mo. So sa liwat no, congratulations gid no San Miguel MPS. Sining pagdakop sang sining bawo inigidugurong duwa ni ka mga legal nga panginaron una-una dira sa mga minor So, dapat bala lesson learned sa aton. Sa mga kautoran naton da, hindi ta pagulaton nga ti kita pa ya bala ang madakpan. Before kita yang magbago, kanila gamos palibot nyo mga kabyanan. So, congratulations gid sa liwat. So, yari na.
Tapos sa aton sining mga police report, kadto naman kita sa aton sining mga commenters, madu puwerte gid kadamo ne. Sa 1 ka milyon naton ka mga live viewers sa Subungaga. Thank you so much gid no kag sa masubra naton 52,000 ka mga followers. Dire lang sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Of course no nakatay up kita subong sa Radyo Ogyon Santa Barbara 106.7 FM. So happy Tuesday morning dira sa tanan-tanan nga nagabulante kag sa mga manugbakal. Ano dira sa may tinda sa Santa Barbara kay Martes nga adlaw tinda na da mo. Gusto nyo mga preska nga karne, manok. Mga preska man iya nga mga ulutanon. At tulong mo dira sa may Banwa sa Santa Barbara kay kinti ko na adlaw nga tinda. Pwede ka man nga makaayo no. Kung sa mga produkto nga ginabulante dira mga kabinan. Sa taon na kay galagabong kita dira. Sa mga suki naton da no. Good morning dira sa inyo tanan. So, life must go on. Dapat kung nakamudra ang ginabaklan, bisan wala pa dira sang customer anay dugay-dugay ara na. So, just wear your smile no mga kabiyanan. Nakalalato ni mo smile kabla sa tubang mo da karon nga di madrawing tsuraya. Mas smile man na sa. Muna mga kabiyanan. So thank you so much gid. Ang Sandra PLPCR na to na nagamonitor gid sa Subungaga. Thank you so much gid kay Sir Solon Villanes no. Good morning, kape at balita. Police Captain Villanes, Solon. Deputy Chief of Police no, sa Concepcion MPS. Sir, thank you so much, good Sir Solon. Kag of course, sa tanan-tanan naton dira nga katapo sa Concepcion Municipal Police Station headed by Kabalikat Police Major Ken Albert Lepsia. Sir Solon, keep safe good always da, sir. Kag of course, akong diri nga amigo, kumpare. Thank you so much, good pre, sa akong sining nga haircut. So, sa inyo dira, sa aton dira mga kuturan, kung gusto nyo mayo nga taman nyo, mga gunting no, sa inyo sining nga buhok, isa magpariban pa ka mo. So, kadto lang mo sa Don Don's Beauty Salon. Wow mo muna subong ang alan sa shop ni Pareco Lindon Sopranes. Of course, owned and managed by Lindon Sopranes Mga kondira nga kumpare. Kadto lang mo sa Zone 5 Barangay Igang Pototan Iloilo. Of course kay Marie Kondira kana no, good morning gud si Momads. Kay Marie Kondira Margie Sopranes kay Prekinet dira sa Labang Waterfill Station no kay kay Marie Inendra kay Pre Philip. Keep safe kita dra always. Thank you so much good. Ito Junto no sir. Thank you so much good no from Dueñas MPS. So shout out dra sir Junto. Shout out dra nga hepe sang Dueñas MPS. Balikat Police Captain Jesus Batilante Jr. Ang second ay PMFC nato no nagamonitor man. Thank you good. Hi Arnold Barbero. Good morning Sir Vincent. No, watching live from Communication Room of CDRRM Office, Pasig City. Wow, shout out dra no sa ato dra nga CDRRMO. No, Pasig City. No, shout out dra no halin kay Sir Arnold Barbero. Tapos sinatamiyaw taman dra nga aton dra nga Mayor no sang Pasig City. Honorable Mayor no Attorney Stephen Palmares. Shoutout gidra no sa aton dira nga LGU Pasig. Ay manang Leslie Blusa no, thank you so much gid manang sa pag monitor sa Subungaga. Shoutout dira sa Pandida family kag Blusa family dira sa may barangay Damilisan, Miag-Aw, Iloilo. Ay classmate dira Kenji Okamura. Arigato. Wow, mo si classmate. Bade shoutout advance happy anniversary class Mandrigma. Wow, Okamura. Sa pun Okamura. Wow, muna no mga sound bala. So, muna no ang magpa-shoutout sa nga kung sining tisuyon nga classmate. Okay, shoutout gid no sa malapit na naton sining nga class anniversary no this coming September 24 no. 2024. Wow no, 2024. Class Mandrigma 2015-01. God bless you sa atong tanan and more power. Our life must go on. Sa mga classmates naton dano, advance sa happy anniversary. So shout out halin kay classmate naton Kenji Okamura. So mate, salamat gid. Ma'am Geraldine, ma'am, thank you so much man kay classmate naton na Jan Frenet Kausing. So thank you so much gid mate. Good morning po sir. Likewise man na si Moment
Kay Tata Vincent Provido July. Good morning watching from Naik, Cavite, Manila. Good morning Mina PNP. Salamat gid sa Sir Tata Vincent. Congratulations pa via PNP. Wow, no? Iya. Shout out gid no halin kay Sir Tata Vincent Provido July. Ay ma'am ko dira no Marcos Eman no shout out gid dira sa imo ma'am no dira sa may municipality of Lambunaw. Pista blan sa Banwas ang Lambunaw mo. Subong dunga na sila sang Banwas ang Kabatuan. Ako man sa may Dugimbal bala. Daw lang ha. So, happy fiesta dira sa mga kauturan nato no. So ma'am Marcos Eman, thank you so much good always sa support. Keep safe good always and God bless. Ay classmate ko Jube na ang lagting investigador. Wow. May pagka-detective kunan man nimo. Thank you so much kita bad no sa pagmonitor. Kay Yvonne Manalo Panes, congrats Sir Daji Bangod Dilima. Damo gidya. Siyempre congratulate ginaton. Of course sa tanan-tanan pa naton dira nga hepe no in the whole province of Iloilo. Hindi na mag-install lang aton sini nga provincial director sang Pigaw. Mag-install na ya ang deserve no to have that possession. So para nga tayo maprotektaran ng aton dira tagsa ka mga kabanwahanan. No padayon na yang pagmintinar naton sang kalinong kakataway sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Yung mga personnel naton diri. Kasi dalom sa mga baskog nga liderato sang aton sining pinalangga mga provincial director Police Colonel Bayani Manuel Razalan. And kay Brad Kudran no Benedicto Papelera. Okay, nung tuto no. Thank you so much sa pagmonitor sa Subungaga. Shout out gid no sa Liberty Bible Baptist Church. Sitio Kanhing Barangay Hibulo, Haniway, Iloilo. Sa aton dira no kay Pastor Joel Salamangka, kay Ma'am Weng no. Good morning kita sa inyo Ma'am and sirs. Pastor, good morning gid Ma'am Weng. Okay, nung toto na keep safe with always and God bless gid. Thank you so much gid. Ay Sisan Dlanor. Good morning. Thank you so much gid. Jinel Gabayoyo Gabayron, good morning watching from Concepcion MPS. Salamat gid. Kay Jinel Gabayoyo Gabayron. Sa tanan nga katapos ang Concepcion no, very active gid ang Concepcion. Kay Ma'am Mary Gold Clarito. Good morning Kabalikat Vince. Yes, likewise gid ma'am. Salamat gid. Keep safe with always. Kay Princess Sales, hello, good morning po. Yes ma'am, likewise gid. Salamat. Ay Nova Sumagaysay Butante, good morning watching from Kingdom of Saudi Arabia. Wow, si Ma'am Nova, salamat gid ma'am. Keep safe with always. Salamat gid sa pag-suporta sa tanan-tanan naton dira nga mga partner nga mga OFW. Of course sa mga citizen man naton dira sa may Kingdom of Saudi Arabia no, mga Pinoy. Mga kauturan nato nga ti dira no kun sa Tagalog pa nakikipagsapalaran araw-araw no para ti matagaan gid sang maayong nga boss damlag ang tagsan naton sini nga mga pamilya. So we salute you no halin sa inyo sini nga Iloilo Police Provincial Office. Ay 277. Tapuan kasuwat ni. Thank you so much kita. 277. Thank you so much gida bad sa pagmonitor. Ay extend na August watching from Dueñas Municipal Police Station. Wow, salamat gid ma'am extend na August. Ay Mark Joseph Gumban, good morning watching from Estancia, Iloilo. Wow, sa tanan naton dira nga makatapos ang Estancia Municipal Police Station. Of course, the whole municipality of Estancia no mayong aga gid sa aton tanan dira. So, shout out from Mark Joseph Gumban. Sir, salamat. Sa akong nga wife no Chris Cloud Blusa, salamat gid. Of course, ang aton sining very active. Of course, no, mapisan naton nga hepe sang Pabia MPS. Suki naton permi no sa mga drug bust operation. Sa mga accomplishment naton. Nakabalikat Police Major Daji Bango Dilima, sir. Salamat gid sa pagmonitor. God bless gid always, sir. Kay Joanne Espartines Perez. Good morning watching from Ahoy. Wow, sa aton dira nga Ahoy, municipality of Ahoy no. One of the peaceful town man no in the 5th district of Iloilo. Thank you so much gid Joanne Espartines Perez. Okay, sa akon nga wow idol taman ka ma. Keep safe always. Thank you so much gid ma. Okay, oras sa Pilipinas, alas 11:09 na. Wala na kita oras mga kabiyanan ba?
course, aton lang sining ti pag-tackle sa inyo. Aton nga topiko tapuson na lang naton niya before we end. So, aton kagina nga opening ceremony no sang Disaster Preparedness and Search and Rescue and Retrieval Operation Seminar. So, aton sining nga mga Ilonggo Cubs no in the whole province of Iloilo. Aton din nga mga participants kaina nga nakasar uniform. No, magina umpisa alas 8 sang aga no sa subong pizza no September 10, 2024. Dire sila sa may IPPO Multipurpose Hall no, Ka Francisco Yus Magaysay Senior, San Sebastian, Santa Barbara, Iloilo. Of course, sining activity no ang ginpangunahan gid sa aton sining provincial director no our dynamic na provincial director of Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Of course, nagatagman sa mensahe ang aton sining Chief Arcad, aton sining Regional Community Affairs and Development Division. Led by, of course, ang aton diri nga former PD, provincial director naton sa una diri, Police Colonel Adrian Villalobos Acolyador. Nagatagman sang mensahe mga kabiyanan. Together with nagatagman sang mensahe ang aton sining chief sang RLRDD on Regional Learning and Development Division. Aton sining RLDD, course headed by Kabalikat Police Lieutenant Colonel Christopher Prangan. Check token Regional Learning and Doctrine Development Division, RLDDD. Okay, ito supposedly na aton sining dinapit nga bisita, aton sining DPDA, o aton sining galing DRDA, no? Deputy Regional Director for Administration, no? Police Brigadier General Archibald Jukno Makala. Sigurati may mga appointments si sir. This why araman si Sir Acolyador no nga nag-tag sa iya sining mensahe. So of course, sining aton sining Disaster Preparedness and Search, no, Rescue and Retrieval Operation. So ang aton diri nga OPR, ang aton sining Provincial Community Affairs and Development Unit headed by Police Lieutenant Colonel Jojo Urbano Tabalok. Ang aton sining Master of Ceremony, si Patrol Woman Cherry Solinap. At subong ongoing together with our participants sa sining seminar naton. Ini ang preparahan sa aton sining mga kapulisan, sa aton sining mga Ilonggo Cubs in the province of Iloilo. Ang kun ano man yang mga disaster, kalamidad nga mag-aabot, especially daan sa subong bulan na sa tigululan, madamo na sa mga bagyo kagkabay pati pwede balang wala sa tani, hindi na mapungga ang panahon. Only God knows mga kabiyanan. That's why we need to be prepared anytime mag-abot dira nga mga disaster, mga kalamidad nga ti wala naton gina-expect. Ang aton dira mga kabiyanan, expect the worst lang nga daan. Be prepared always. Mga rescue dira retrieval operations. Tawad, we must be equipped ng tanan nga knowledge and skills nga ma-apply naton during disaster, during calamity, pa dira nga mga emergency mga kabiyanan na magakatabo dira sa atong tagsa ka mga area of responsibility mga kabiyanan. So muna ka preparado ang aton sining Iloilo Police Provincial Office. Of course, idalom sa mabaskog nga liderato sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayani Manuel Rasalan. Salamat gid mga kabiyanan kag of course nagapasalamat kita liwat sa aton sining DYIS 106.7 Radyo Ugyon Santa Barbara. Sining kayo ginanong maka-tie up kita. Thank you so much gid sa aton sining Chief Executive Officer Honorable Mayor Dr. Dennis Superficial. Sa aton nga station Manager kay Kaugyon Buboy Sukal dito. Of course sa tanan nga katapo sang Radyo Ugyon Santa Barbara. Kay Kaugyon Zoila Cordero, ma'am, good morning gid. Ma'am Malaysa dira, good morning gid. Kay Sir Ray Shudena, kay Kaugyon Ray Atras, Larry de Atras. Of course sa tanan-tanan kag especially sa aton dira nga world class technician man kay Kaugyon Genesis D. Mihilio. Wala na kita sang tiyempo mga kabyanan.
Pasar nagkikita no, alas 11:14 nasa subong mga tinion. Wala nita sang chimpo mga kabanan. Tanan na makita buwas nga adlaw sa aton sini programa Kape kag Balita. Mga aton sini nga regular program mga kabanan from Monday, Wednesday, Thursday. From 11 to 12 noon. So thank you so much guys. Sa nga pagtutok sa sini nga programa ang ginahulat-ulat sa tanan ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Caps on Air. At kami magabilin sa inyo nga sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Nangalan sa atong Provincial Director of Police Colonel Bayani Manuel Rasalan, kag Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo. Nangin kaupod ninyo sa isa ka oras naton nga paginunanon. Of course, aton sini nga technical side. Aton sini nga world class technician Patrolman Kenneth Biang. Ako naman ang inyo kabalik at angkor, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Inyaw Masaligan.